Sa iban pang mga balita, update kita subong sa Western Visayas Regional Athletic Association kung WVRAA Meet 2026 sa Passi City. Sa din karon sa gabi na paligaynon ang closing ceremony. Yari ang latest nga medal tally. Una kita sa elementarya ang nakatipon sa pinakabadamong gold medal among Schools Division of Iloilo nga may 82 gold, 51 silver, kag 28 bronze. Ang Schools Division of Iloilo City naman nagapangaduwa nga may 26 gold, 27 silver, kag 39 bronze. Ang Schools Division of Antique yara sa ikatlong pwesto nga may 17 gold, 25 silver, kag 10 bronze. Schools Division of Aklan 16 gold, 19 silver, 44 bronze. Ang Capiz may 6 gold, 3 silver, kag 8 bronze. Roja City may 4 gold, 12 silver, kag 15 bronze. Ang Guimaras may 1 gold, 10 silver, 16 bronze. Ang Passi City mayara sang 4 silver, kag 4 bronze. Samtang sa sekundarya, nagapanguna ang Iloilo kung ang Schools Division of Iloilo may 92 gold, 69 silver, kag 59 bronze. Iloilo City 67 gold, 56 silver, 39 bronze. Aklan 33 gold, 36 silver, kag 52 bronze. Capiz 22 gold, 21 silver, 31 bronze. Guimaras 11 gold, 14 silver, 20 bronze. Antique 10 gold, 26 silver, 39 bronze. Passi City 5 gold, 7 silver, kag 20 bronze. Ang Roja City may 1 gold, 11 silver, kag 28 bronze. Patigaynon karon ang closing ceremony sa WVRAA 2026. Nibalawan, nagalabot sa halos 4,000 ka mga atleta halin sa mga schools division offices sa Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo City, Iloilo Province, Passi City, kag Roja City ang nagpakigbahin sa mga hinampang. Ang regional sports gathering subong tuig na kasentro sa tema ng Stronger Champions, Greater Heights.